Ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sabsan anong ang kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Balitang Bayan, numero 1. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:12. Detalye na sang mga balita lokal. Pagkatalakayo ni Councilor Archie Baribar sa public hearing ang pangabahay sa mga negosyante nga i-adjust ang pagpatuman sang curfew sa Bacolod, kaya ganyan pag-ihuaton karon sa hapon las 2. Una nga nagpadala asang sulat ang Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industries sa sangguniang panglusod nga nagapangabay nga dugangan sang 2 ka oras ang pag-operate sa mga negosyo sa gabi. Sunod kay Baribar, author sang curfew ordinance sang Bacolod, iya pamatian ang hanay sa mga negosyante kag iya ikonsiderar ang mga pangabay sa tion nga ang bentaha ang mas labaw sang sa risgo sa ikayong lawas. Nagpangabay si Baribar kay Frank Carbon, ang Chief Executive Officer sang MBCCI, nga magpagawa sang datos angot sa ilang proposal. Una na sadto ang ginpabutyag ni Baribar nga para sa iya wala siya nagapabor nga i-adjust ang curfew hours kasunod sa pagsaka sang COVID-19 cases sa Bacolod nga kalabanan gikan sa mga OFWs kag LSIs. In-note lang namon and then mapaset ako public hearing sa Monday, 2 o'clock, inviting them, no? But personally, I have talked with Mr. Carbon and I relate to him nga we understand their position, no? Yes. Galing kay profits versus health issue, obvious nga we will have to consider sang health issue, no? Ang kabahin sa pahayag ni Councilor Archie Baribar. Nanawagan si Pontevedra Mayor Jose Maria Alonso sa mga pumuluyo nga magkooperar kag mangin kalmado sa ginapatubang nga problema sa ilabanwa angot sa duwa ka mga kaso sang COVID-19. Suno kay Alonso, 57 ka mga panimalay ang apektado sa ginpatuman nga community lockdown sa duwa ka barangay. Iniya mo ang
32 o kon 32 sa Sitio Colonia, Barangay DSB, kag 25 sa Purok Luhob-Luhob, Barangay 1, Poblasyon. Nag-umpisa ang lockdown las 2 ng hapon Hulyo 4 sa diin ginadumilian nga magwa sa ila puloy-an ang mga residente kag ginadulungan lamang sang ayuda sang banwa. Dugang pa sang alkalde kinahanglan nga ipatuman ini nga tikang agud matap na ang paglaton sang virus kag maproteksyonan ang mga pumuluyo. Ginpangabay man ni Alonso ang mga residente sa banwa nga magbulig sa pagpangamuyo agud matap na ang COVID-19 kag magpadayon sa pagsunod sa health protocol. Nagpositibo naman sa COVID-19 ang isa ka miyembro sa Pontevedra Disaster Risk Reduction Management Office. Ini siya ang Negros Occidental patient number 113 nga isa ka 26 anyos nga lalaki. Ang nasambit nga frontliner, ikadwa na nga kaso sang local transmission sa probinsya. Sa ginpagawa nga record sa probinsya, ang pasyente, ang pasyente, asymptomatic kag naka-facility quarantine na sa Banwa sang Ibi, Magalona. Nagalaom si Provincial Disaster Management Program Division o PD-MPD Head Zephyr Gerhard Kailian nga makabalik sa pagserbisyo sa labing madali nga panahon ang mga miyembro sa Emergency Response Unit o ERU nga ginpay darom sa quarantine bagod sa pagpositibo sa COVID-19 sa isa sa ila upod. Sulo kay Kailian, ginprioridad sang Molecular Laboratory Center sa Silay ang pagpagwa sa resulta sang swab test nga ginkuha sa mga ini. Dugang pa ni Kailian, makabalik lamang sa pagtrabaho ang iya mga staff kon mag-negatibo sa COVID-19. Gin-quarantine sa Mambukal Mursha ang 15 ka mga miyembro sang ERU sang probinsya laki pang 6 ka mga Coast Guard agud may baluan kung nalatnan man ang mainis ang virus. Ini matapos magpositibo ang 47 anyos nga ambulance driver nga taga Banwa sang Mursha. Sila ang kabahin sa mga frontliners nga naga-transport sa mga returning OFWs. Nagpangabay naman si Mayor Bing Leonardia kay Senator Juan Miguel Zubire nga kung mahimo trabahoon sini nga ang national government amo ang magapondo sa patukuron nga ospital lakip na ang maintenance kag operations sini. Si Leonardia ang nagtawag kay Zubiri tinalikdan nga semana kag nagpasalamat matapos nga formal gin-file sa senador ang Senate Bill 1647 nga nagaduso sa Bacolod City General Hospital. Sa first statement ginpahayag ni Leonardia nga luyag sa syudad nga ang gobyerno nasyonal amo ang magapondo sa sining proyekto sa tuyo nga mahagan-hagan ang gastos sang LGU. Suno kay Leonardia hambalan siya ni Zubiri nga amendahan sini ang hagna kag mag-alokar sa pondo para sa nga proyekto sa 2021. Sunod sa Negrenses Senator, ini ang masunod niya nga flagship project para sa Bacolod. Ginpatahag ni Engineer Ingimar Tupas, OIC Division Chief sang DTI Bacolod, ang bentaha kung magparehistro sa DTI ang mga online sellers. Sa interview sa Istorya Special, ginpahayag ni Tupas nga sa bahin sa mga online sellers, mahimo nila magamit ang permit gikan sa DTI sa ilang mga konsumidor bilang pamatuod nga lehitimo ang ilang negosyo amo man maprotektahan ang mga manugbakal. 230 pesos gid lamang ang registration fee sa pagkuha sang permit sa DTI sa diin sarang na magamit sa sulod sang 5 ka tuig. Suno kay Tupas, importante ang pagkuha sang DTI permit bago nasaad sa layi nga Consumer Act of the Philippines nga anuman nga sa isang negosyo sa Pilipinas ang dapat nakarehistro. Ginpatagwan ni Tupas nga ang tinutuyo sang DTI ang magrehistro gid lamang sa ngalan sang business agud mangin legal. Samtang in kaso naman nga hindi mapagamiton sa online seller ang iyang DTI permit kag gusto nang ipa-cancel, mahimo lamang magpadulong sa opisina sang DTI kag mag-file sang cancellation kadungan sa pag-submit sang affidavit. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:18. Kag para naman sa complete management sa imong liver detox, mag DTX 500 capsule sa kada adlaw. Kaman ang DTX 500 ang ma-detoxifying compound nga nagatinlo sa atong dugo kag atay. Ini man mayara sa active ingredients, phytochemicals kag antioxidants nga panguntra sa liver inflammation, cirrhosis kag cancer. Para sa healthy nga liver, make sure to stay active, healthy and fit. Mag DTX 500 capsule kana. Ang DTX 500 ang pwede gid mabakal online kag pwede nga i-deliver sa inyo pulian pinagi sa pag-order sa www.kalusuganyan.ph kag magbisita lang sa Kalusuganyan Facebook page. Kag sa aton mga ka-action vlog nga nagapangapig, inarekomenda natin sa inyo ang black coffee. Kag kung black coffee, Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar, kaya mula ni
siyang black coffee nga may mangustin. Nagabulig sa panubo sa aton nga risgo nga matapikan sang Alzheimer's kag Parkinson's disease, nagapanubo sang risgo matapikan sang diabetes, nami pa ni siya friendly sa aton nga atay, kag nagatinlo sa aton colon o kontinae, nagalikaw pa sa nagapalikaw sa aton sa colon cancer kag nagabulig sa aton nga weight loss. Ang Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar, mabakal naton sa tanan nga sangasang Sincere Drugstore, Wakong Chinese Drugstore, Consuelo Drugs, Lopos East Lopos, Mandalagan Country Mart, kay iban pa nga outlets. Be fit, be smart, and be healthy. Maginom sa Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar with mangosteen, kaysa Dr. Alfred's Black Coffee, may kape ka na, healthy ka pa. DepEd nag-anunsyo, handa na ang mga modules para sa blended learning. Samtang 80% sa Pilipinas, iga paidalom na sa Modified General Community Quarantine sa palabuton ng Hulyo 16. Ang mga balita nasyonal sa magbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayhupoy, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Cantong, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Nagamugit ni sa lahat mga kaaksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayhupoy, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Cantong, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Nagamugit ni sa lahat mga kaaksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing?
Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Aksyon Balita Morning Edition. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:26, detalya na sang mga balita nasyonal. Ginanunsyo sang Department of Education nga handa na ang mga modules para sa blended learning nga ipatuman sa pagbukas ang klase sa bulan sa Agosto. Ginpahayag ni Education Secretary Leonor Briones ang modules gindisenyo para sa mga estudyante nga wala sang internet access. Sunod kay Briones, masako ang tanan nga units ng DepEd sa pagpreparar sang modules para sa tanan nga subject kag grade level. Sa idalom sang blended learning, idulong sa balay sa mga estudyante ang tulunan kag kun sa digital modules naman, ang ginikanan amo ang magakuha sang tulunan sa gindesignar nga lugar. Ginapreparahan na sa Department of Education and dry run para sa blended learning para sa masunod nga school year. Agud may ideya kung ano ang matabo sa pagbukas ng klase sa Agosto 24. Sunod kay Education Secretary Leonor Briones, nagapreparar ang headship para sa kinahanglanon para sa pagdulong sang learning modalities sa kada estudyante. Dugang pa ni Briones, ang alternative learning system o kon ALS madugay na nga nagpatuman sang distance kag blended learning apang sa karon ang DepEd kinahanglan nga magpatigan sang dry run agud masiguro ang efficiency sa nasambit nga mode of learning sa tion nga ma-apply sa public school system. Magapangayos ang bulig ang Department of Education sa radio, television kag cable operators agud ma-broadcast ang educational materials kag instructions nga kabahin sa Basic Education Learning Continuity Plan sang ahensya. Ang National Telecommunications Commission nga ginapangunahan ni Commissioner Gamaliel Cordova ang nag-issue sang memorandum nga nagapahanumdum sa TV kag radio operators sa ila public service obligation lakip na ang paghatag sang libre nga assistance para sa pagdulong sang impormasyon kag edukasyon sa publiko. Sumuman nagpagawa sang separado nga memorandum ang komisyon para sa cable operators nga na-require sa ila sa pagdulong sang libre nga public service features nga lakip ang edukasyon, cultural kag civic. Sa iban nga balita national, ginmando ni AFP Chief General Felibon Santos Jr. sa mga commanders nga ipanugyan sa mga soldado nga hindi magbalos sa pulis sa piyaksang natabo
nga 4 ka mga soldado ang nagkalamatay sa Hulu-Sulu. Sunod kay AFP spokesman Major General Edgar Arevalo, ginpahayag ni Santos kay hindi husto nga hilimuon ang magbalos tungod mayara sang husto nga proseso ug matagan hustisya ang kamatayon sang 4 ka mga soldado. Ginhimo ni Arevalo ang palayag sang napamangkot kun bala wala na sang tensyon sa tunga sang pulis kag militar kasunod sang shooting incident. Ginpahayag naman ni Defense Secretary Delphine Lorenzana nga kapin 80% sa Pilipinas ang mahimo ipaidalom sa Modified General Community Quarantine umpisa Hulyo 16. Sunod kay Lorenzana, may dako nga pagbago sa setup sa pungsod sa Hulyo 16 sa tion nga ang gobyerno magplastar na sa ikaduha nga phase ang action plan. Dunga pa ni Lorenzana, mas panghalugan ang quarantine kapag buksan ang ekonomiya sa diin mas madamo na ang pwede nga pahanugutan. Ginklaro lamang ni Lorenzana nga ang pagbago ang magadepende sa reports ng Department of Health apang ang second phase sigurado ngay patuman sa Hulyo 16. Ginadumilian na sa Department of Finance ang pagbaliga sa ilimnon kag sigarilyo online. Suno kay Finance Secretary Sunny Dominguez, ipatuman ang ban sa kabalaka nga hindi na matutukan kung sino ang nagabakal sang ilimnon kag sigarilyo. Duga pa ni Dominguez tungod sa online ginbakal, hindi may baluan kung bala minor de edad ang nagakonsumo sang produkto. Partikular ang ginabantayan sa DOF ang Lazada kag iban pa nga sikat nga online shopping site. Mahimo nga hindi matalakay kag hindi makahimo sang tikang ang Korte Suprema sa ila sesyon nga gintalana sa Hulyo 7. May kang tanan sa petisyon sa pila ka probisyon nga ginasaad sa Anti-Terrorism Act of 2020 nga patuman sa Hulyo 19. Ginapakita sa records ang SC nga ang raffle angot sa petisyon patagiyunon na adlaw sang Lunes karon nga adlaw agud may buluan kung sino nga hukom ang magauyat sang kaso. Bilang kabahin sang proseso, ang hukom nga in charge amo ang magarekomendar sa korte sang resulta sa pagtuon para sa deliberasyon kag tikang sang Korte Suprema. Isa sa nakitaan nga rason sa pagkatrasar sa pagtalakay sang SC tungod tama kalipot sang panahon ka ang hukom nga magauyat sang kaso, wala sang nakaigo nga panahon agud preparahan ang rekomendasyon. Ginpahayag ni Muntinlupa City Representative Rufy Biazon nga siya kag pila niya ka makaupod sa Kamara ang maghahatag sang rekomendasyon para sa implementing rules and regulations ug ang IRR sang bago lamang ginpermahan nga Anti-Terrorism Law 2020 agud ma-address ang kangawas sang publiko angot sa kontrobersyal nga layi. Sunod kay Biazon, iya na ginatun-an kung ano mga rekomendasyon para sa IRR sang layi. Hulyo 3 sang ginpermahan ni Presidente Rodrigo Duterte ang Anti-Terrorism Law sa piyak sang pagkontra sa naglain-lain nga grupo lakip na sa United Nations Human Rights Body kag Bangsamoro Transition Authority. Si Biazon amo ang principal author sang bago nga Anti-Terrorism Law sang yara pa sa deliberasyon sa Kamara. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:31. Kag para naman sa aton mga ka-aksyon nga nabudlayan sa pagpamuhin, delikado gid na mao posible tapikan ikaw sang balatian nga colon cancer. Gana yari ng solusyon another quality products ng Life Extension Philippines Superfiber para sa mas epektibong resulta ay kombinar ang pag-inom sang Superfiber kag Life Extension Vitamin D3. Kag sa ato naman nga mga nagaproblema sa bukol-bukol sa lawas, since na kung tumor, hindi pagpadugaya, hindi pagpabayi para hindi na magmalignant, mag-inom na sang Santon Plus Herbal Capsule. Ang Santon Plus Herbal Capsule sunod sa mga eksperto, makatunaw sa mga breast cyst, myoma, bukol sa ovary, bukol sa baga, goiter, kag iban pa. Ginabuligan pa sa Santon Plus Herbal Capsule inyong lawas para nga hindi matubuan sa mga bukol, cyst, kag iban pa nga mga balatian. Santon Plus Herbal Capsule, garantisado may alibyo. Mabakal sa mabutika, malapit lang sa inyo lugar. Bisita man sa Alternative Medicine and Wellness Center sa Maydalan Hernay sa tubalan sang gate sa Paglaom Sports Complex. Tabuk sinayara dira ang Alternative Medicine and Wellness Center. Pangita lang si Doc Ramel Uy para sa libre nga check-up. Kag sa ato naman nga problema sa allergies, ang Mighty C, ang alkaline nga vitamin C, ginarekomendar naton sa inyo. May mataas ini nga antihistamine properties, ginapanubos ning histamine level sa aton nga lawas para makontrol ang allergies. Sa mga pilas nga daw kadugay mag-ayo, makatol-katol sa inyo nga panit, mag-Mighty C na ang alkaline nga vitamin C, manami ini sa tanan nga sahi sang skin diseases. Para sa mas epektibo nga kombinasyon, mag-inom sang Mighty C kag Santon Plus Herbal Capsule. Nobyo patay sa COVID-19 samtang 113 sa masobra 300 nga nagtambong sa kasal, nagpositibo sa virus.
Kakaroon sa aton na balita espesyal mga bagay nga masami ginauyatan kung paano ang insakto nga pagtinlo. Inatan sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Ang nagkari Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Pagkulunyon kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sagsang ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo.
Balita Morning Edition. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:38. Kag sa naman nga balita international, isa ka biggest infection chain ang nagluntad sa kasal nga gintambugan sa 360 ka mga tao sa diin 113 diri ang nagpositibo sa COVID-19 sa India. Sunod sa opisyal sang Bihar, India, pila ka adlaw antes ang kasal sang 26 anyos nga groom nagbatsa kini sang diarrhea kag mataas nga hilanat nga moang pila sa mga sintomas sang COVID-19. Plano kunta na ipaiway sang groom ang kasal apang ginbalabagan ini sang iya pamilya kag ginpadayon ang kasal. Hunyo 15 sang ginpatigan ang kasal sa Patna District. Hunyo 17 napatay ang groom kag gilayon nga gin-cremate kag sa ulihi naibaluan nga positibo sa COVID-19. Kalabanan sa mga nagpositibo ang himata sang groom kag asymptomatic samtang wala naman nalakip sa nagpositibo ang iya nga bride. Ang groom ang isa ka software engineer nga nagpauli sila pulian gikan sa New Delhi isa ka semana antes ang iya kasal. Sa balita sa patag sa pagnegosyo, may ginapaabot na naman ang pagnubo sa presyo sa produkto sa petrolyo karon nga semana. Ini pagkatapos nga pila ka sunod-sunod nga semana nga nagsaka ang presyo malin pa sa tong bulan sang Mayo. Ginabulbanta 70 tubtob 80 sentimos ang mabuhin sa presyo sa kada litro sang gasolina. Samtang 30 tubtob 40 sentimos naman ang ginapaabot nga buhin sa presyo sang kada litro sang kerosene. Posible naman nga wala sang paggiho sa presyo sang diesel. Karon nga adlaw iga-anunsyo sa mga kompanya sang langis ang eksaktong pagnubo nga ila ipatuman sa presyo sa produkto sa petrolyo. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar may baylo karon nga 49 pesos kag 54 sentimos, Singapore dollar 35 pesos kag 54 sentimos, samtang ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 39 sentimos. Kag sa ito naman nga balita entertainment action boy, ginpaiway na lang anay sa 2021 ang pag-unveil sang wax figure ni 2018 Miss Universe Catriona Gray. Kay tungod sa gyapon action boy sa pandemic, subong nga gil-eksperyensya sa bugos ng kalibutan amo ining COVID-19. Ti ini nga Madam Tussauds wax figure ni action boy. Si Miss Catriona Gray ni action boy ang pinakauna nga Pinay nga mayara sang wax figure sa Singapore. Kay ang si Miss Universe 2015 Pia Words Back Action Boy sa Hong Kong ni Yaya mo. Okay. So bali sa Hong Kong siya ang pinakauna nga may Filipino nga wax figure si Pia Words Back. Sa Singapore naman ang pinakauna nga Pinay nga may wax figure si Catriona Gray. Manny Pacquiao wala pa wax figure? May ambot Yung pinakauna may mo. ara siya, hindi Pinay niya. Pinoy si Pacquiao. Pinoy man niya si Pacquiao. Di ba? Correct man. Check Matyagan ko yung bala si mo yung bala. Check gabi. Correct man. Correct. Balita sa sports. Nagpahayag pagyapon sa interes nga makahampang sa PBA kag sa Gilas Pilipinas si Anay Hinebra star player Greg Slaughter. Humalinsad to nga wala na rin Rio ang kontrata sa team sa itong Enero. Nag-training ini sa DMA Sports Academy sa Daytona Beach, Florida. Sunod sa 7-foot player nga gina-istorya siya ni Gary Boyson, ang NBA scouting agent, kag inimbitar nga mag-training. Nagbisita si Boyson sa iya sa 2008 sa Cebu, kag ginpasugta naman sini ang imbitasyon. Nang in-scouting si Boyson sa mga team nga Toronto Raptors, Los Angeles Lakers, kag New York Knicks sa 2001. Duwa pa sa 32 anyos si Slaughter nga ginapreparahan niya ang paghampang sa Gilas kag hindi niya pagbayaan ng PBA bagod na ako na lapit ng iyas ni Blatyagon sa mga fans. Madumduman, ginpahayag ni Nebra coach Tim Cone nga nagaplano si Slaughter nga malakip sa NBA G League. Balita espesyal! Alright! Energy! Action boy! Kag sa atin mga ka-action! It's Monday na Monday. So dapat ang energy, ibang level. Ibang level. High level. High level. Maximum level. Yet yeah. Correct. Sa mga music, pabula ko sa mga radyo ng pula-pula, ng sakasaka. Grabe. Dumalupok. Kung maglabay ka ba sa sound system, dig mo heart. Dumatsag imo heart. Separate ang imo heart sa imong lawas. Di ba? Sa mga baylihan, maglabay ka matsyag kong heart. Wari di sa piyak ko mo. Kaya duga, git siya daan. Duga tabog-tabog git siya. Correct. In love ka lang
Alkalay. Ga- So sa ato yung balita special, subong nga adlo Action Boy. Aring mga masamita ba lang ang ginauyatan Action Boy kag dapat kabulot akong paano tinloan. Especially sa aton sulod balay Action Boy. Kay dapat tinlo kita subong mong especially nga may virus subong. Proper hygiene. Yeti. So, ang una gid Action Boy, ario eyeglasses. So, kalabanan sa makita ang Action Boy, ginahakas nila eyeglasses, ginamuamulo na sa t-shirt mo, di ba? Oo. So, hindi na Hindi siya na pwede? proper. Hindi siya pwede, Yeah. Action Boy. Magluwas nga magasgas ang imo nga eyeglasses. Kaya syempre, hindi ka kabalo kung anong tela ang ginaano mo mong. So, ang dapat mo imuon gila Action Boy, makuha ka sang dishwashing liquid bala. Pwede mo na siya lihugasan sang alabaag na tubig. Na kapag mag-crystal clear naman siya liwat Action Boy. Kaya may ibang diba duga, ano itawag sina? Blurry. Duga moist, Blurry. duga blur. Oo, Cloudy. Oo, amo na siya. Especially kung mga face mask. No, ang mga problema sa actually sa mga may guba ang may diferensya ang mata. Oo. So ang pagtindo Action Boy, hindi t-shirt Nga ha. mag-face mask ka, may problema ka kung may glasses ka. Ha? Nga kung face mask ka, anong problema? Hindi, May amo glasses? nang problema subong sa may naga-eyeglasses balahaw. Nga nagasuk-suk face mask, kaya magamba sila ang sungaw pa. Babaw? Oo, tiyan mo naga-blur. Okay. Correct. Na-explain ko man. Explain mo Very Nakadalong good. gani. Yun ano, mayo. Gintunan ko gina siya. So, amo na siya Action Boy. Hindi lang tayo magpinagusto. Kaya amo pa ng isa sa mga rason ka damage ang ato niya eyeglasses. Kag hindi na siya proper way sa paghugas. Ay, pag... Hindi ba nga may case na siya, tapos sa sulod gani, may yaran nga tela. Tela, planela, oo. no? Gado ka, ambot na siya sa isang tela. Nga planela? Ano? Planela? Amo na. Nambot ka Oh, hindi ko familiar. May ibang silk. Not sure. Cotton? Wala ko bigay glasses. Basta planela. Oo. So, next Action Boy, ang doorknob. Doorknob. Isa mo ni sa, bisan diin, sa office, sa inyong balay, sa mga public ng mga CR Action Boy, di ba? Hindi ka na malikawan yung mong, Doorknob. uyatan, Damo ka gina ng uluyat na. True. Iban, bagulang ka. Sila for success. Naguyat na sila. So, isa na sa mga... Actually, isa sa mga pinaka, higko nga, ang doorknob. So, ang Action Boy, ang himuon, Action Boy, hindi lang siya gali, hindi lang siya gali na sili nga trapo-trapuan, mo lang siya sang trapo. Kundi magkuha ka ganyan gali trap. Ha? Alcohol or langgaw. Kung wala ka ng alcohol. Langgaw? Oo, nga man. May man. Amo nila suggest Kaya ko po pwede. bukas mo ni mga Pinaksyo yung kamuta. pinaksyon. Pero namin mga langgaw, Action Boy. Ano? Kung nga kamot, ito pinamalhan mo ni Kaya naglalanggaw. So, isa na siya. Kung wala ka ba alcohol, especially sa mga pulian, guro, pero subong, guro kalabanan, may mga alcohol na gidi Action Boy, no? Kung sa una, wala. Doorknob, no? Oo, doorknob. So, ikaw ha, kung maubusan ka ng alcohol. Langgaw. Langgaw, oo. So, Patis. ay, hindi pwede. Ay, Langgaw lang. Oo. Kaya duga pinaksiw ka na ginakaroon. Antika, lain pagid. Ay, lain. Kompleto na nakaroon ng ibang ingredients Action Boy. Okay. So, amo na siya. And then next, ang remote control. Bawa mo na pinakahigko, gid. True. Ay, abi ko doorknob. Tapos Hindi. gapahigko na actually. Gapahigko na. Oo. So, amo na siya ang remote control Action Boy. Especially mga bata, gakaon chips. No? Kuha sa control. microphone, tapos uya, tapos sa baba. Makaon ako ng mga chip, kami ba ng mga kuha ng cheese na blang mga kuha mo, ha? Hindi ka alang iskamot mo, pag uwet mo sang, kundi haras control mo, sa remote control. Higko kina yung remote control. Higko Ano nga kinay mo Action sina? Boy. So, namin mo Action Boy, magkuha sang alcohol, kag cotton buds, isaw-saw mo dala siya kuno, kag ang kada sina blagilid. Kung hindi madala, di ba, itrapuhan mo ang iyalikod, sina, amba siniyo. Malabot. Itrapuhan mo da ang iyalikod. So, ang mga sulok-sulok sin Action Boy, hindi mo madala mo, so kuhaan mo cotton buds, kag alcohol. Mas iutihan mo gid siya. Hindi sabihin lublob lang sa alcohol? Hindi. Gid, Maguba siya. Okay. Kanina pa minsan mo na maguba siya kung ano mo sa alcohol. Ha? Sige. Amo na siya. Ang ibang ginaputos nila sa plastic eh. Diba? Amo na mo na ginaputos naman sa plastic. Tapos every week gina-islan. Ang remote. Remote control. Charot lang. Ang plastic. Ako mo ba, putson mo ba sa plastic, tapos every week ilis ka TV. Amo na. Araw-araw. Damo, ano ka na ginaya? Ang remote control na subong inaway na nakabuya kundi makita mo. True. Labi na subong nga stay home lang. Stay Ari lang gito di ang kwandi. Sino naman nagkuha na? Di na. Remote control na. Gataguan yung remote sa una, Action Boy. Gataguan remote. So, na may harapan ng universal ba eh? Nga. Tingalas. Kasi yung sa ilo. Oo, sadya. Tingalas nga daw.
Why ko man ginasa? Di ba, di na remote. May remote mo ko dito. Tapos nga sa ilo. Gali ka may universal nga remote ang isa. Nan. Pero sa Action Boy, ang pinaka-scary. Subong. Mas scary, gila. Kaya may ara na Action Boy sang pwede mo siya makontrol sa imo cellphone. Ang TV mo, smart TV, pwede ka ka-download app, tapos ikaw makontrol. Control. Hindi mo pa katag-remote. Adri ko sa iluhanan. May amo na nasubong. Karak man. Tulaan ta ka kung paano i-connect. Kaya bago ka bakal TV, di ba? Alay ka da tanaw sa mga English na hindi ko intindihan. Hindi kita sa mga tanging pag-ibig. Kalay. Sige, go. So, next Action Boy, gadgets. Gadgets. Isa mo sa pinaka-cellphone. Yes, ang cellphone, gido. Especially, hindi ko blankan siya, hindi iba niya, ma-CR, madala pa cellphone. Ano ba lang maligo, madala pa cellphone. Diba sige selfie? Kaya iban Action Boy, gapa music sila. Na naman na siya. So, isa na sa pinakaig ko, Action Boy, hindi gid siya nami. And then, ang kwarta, last. Correct. Pwede mo siya matindoan, Action Boy, kung meron ka ba sang UV light, matindoan, magaling kwarta, or alcohol. Ano naman ko sa UV light na yaman? Problema mo na. Hindi ko na siya problema. So, mo na siya, pwede siyang rubbing alcohol, Action Boy. Bisanig ko lang kwarta. Ang kwarta dan, ha? Bisanig ko lang kailan ko. Oo, kitindoan ka lang na yan. Sinulaan ko lang na yan. Correct. Okay, sige. Ito lang alang gito. Doon ginalagas. Kamudlay ba lang ginalagas ta, no? Okay, kada mo damo commercial ta kadaan. De pasensya, gid sa mga ka-action ta, hindi na sila maisa-isa great, pero thank you so much. Pasensya, gid kay ti, ano muna kay ang mga advertisers gusto mo magsulod sa aton. Oo. So, muna, medyo naglaba-laba aton commercial, no? Dali lang kami ginapahingagaw. Si Susan Delga. Sige, mag-greet lang ko birthday di kay Jeno Tiangson, no? Halin sa iya mother kay Jocelyn Tiangson. Kag belated happy birthday kay Father Joel Roques, akong classmate. Belated happy birthday. Sige. Sige. Dali lang kayo magiging kasi makigan ko yung Black Action Eden, no? Si Susan and Caloy Delgado. Good morning, may lang pagpamati. Happy birthday kay Nong Kevin Casiple and kay Julian Montesino dira sa may barangay Carabalan. Good morning. Sige. Vanessa Mayo, good morning dira sa Minnesota. Sige. Ang matamaton talaga, ang matamaton talaga. Basta man iba. Sige. Standby na kita mga ka-action sa Action Hotline with Action Art Tayhupon. Ang inyo naman rin ang news team. Action Dorel Cabat. Kag-Action Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.